ay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton panatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Karon sa pagsugod sa aton bag-ong nga sugilanon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Mama? John? John, anak? Nga nagapamukaw ka. Las 12 pa lang sang tungang gabi, ah. Ara na sila, ma. Mabot na sila. Oh, ha? Sino nga sila? Basta, ma. Aksa ko, makla ko. Hindi ka pagyatag sila, ma. Nagakurog siya sa kahadlok. Kaya nagapalamog na ang bilog niya nga lawas. Anak, kari ka. Hagson ko ikaw, ah. Sige na. Magbalik ka na sa pagtulog, ha? Kaya hambulan ko ikaw. Nan, Ara, ginahakos ko na ikaw. Hindi ka na magkahadlok, ha? Kaya ginahakos ko na ikaw. Mahamuok ng tulog ni Junjun. Natingala ako. Kung nga mo sining ginapakita nga hulag sang akon anak. Madua kasi mana ko na nga natalupang tana. Nga dawlain ang hulag niya. Dok, pirmi lang siya hindi mapahamtang kung mag-abot ng kagabihon. Dumay ginakahadlukan siya. Ukon base na mag-ulang siya. Kay wala siya maanad na malayo kay daddy niya. Ma? Ay, anak. Ari ako. Magtulog ka lang. Akson mo gid ko, ma. Hugton mo gid. Hindi mo gid ako pagbuyan, ma. Anak? Ano pa lang natapos sa imo? Nga nagasubong kasi na. Ma? Ara na sila, ma. Maabot na sila. Maabot na, ma. Diyos ko. Hinali lang ang nagpalanindog ang balahibo ko sa lawas. Talagsa na nagkakatabo ini sa ako na. Naris ako. Kag 3 katuig man nga nagaobra ako sa ospital. Kag hindi ako mahinadlukon sa mga morto. Opa nga, lain subong ang kinapatya ko. Feeling ko, ari kami sa katalagman sang akon anak. Ang hangin. Hinali lang ang naghuyop sa guha. Kag nagalusot sa giha sang bintana. Kag ginapalid ang kurtina diri sa sulod.
Kinapatian ako nga kapag panuktok sa kristal nga bintana. Abang, malinay lang. Junjun, anak. Nagako siya sa akon sa mukot. Diyos ko, hindi ako makaibalo sa buhaton ko. Ano pala nga katanhagaan ang nagsaksihan ko subong? Ang Bible. Ang Bible nga sa kilid sa kama. Kuhaon ko. Ari na. Ibutang ko ini sa akong dugan. Kag magpangamuyo. Diyos ko. Puliki man kami. Hindi man kami pagbabayi. In Jesus' name. Amen. Ang hangin. Amat-amat ko nabatsyagan ang paghuyop sinisang mahinay. Kag ang kurtina. Wala na nagahulag. Kag wala na ako makabati sa mahinay nga panuktok. Diyos ko! Salamat, kid! Madamog nga salamat! Hindi gid ako mapahamtang. Nabalaka ako sa nagkakatabo. Wala nga daan diring bana ko. Si Arsenio. Ato siya sa Dubai. Tungod isa siya ka physical therapist. Kag nagatrabaho sa isa ka kilalang ospital dito. Kag kami. Magulang kami diri sa subdivision niya ini. Isa ini sang bagong develop na subdivision. Isa kami sa mga unang kliyente nga naka-avail sang manubong equity kag amortization nga pang-inganyo sa developer. 3 ka bulan na kami sa to. Sa makabaton kami sang nag-abot ang maayong nga balita. Ha? Matuod? Oo ga. Nabaton ako sa ginaplayan ko nga ospital sa Dubai. Kag halos 3 kapilong sweldo nga gin-offer sa akon. Sang sa ginabaton ko sa ginaobrahan ko diri subong. Daw swerte gid sa akon ang balay nga iniga. Husto ka ga. At last, amat-amat na nga matagan sa katumanan ang aton mga handom. Oo ga. Ote, sano nang lakat mo? Hindi na matapusan sa bulan. Makalakat na ako ga. Buwas ng lakat mo ga. Amo matuod. Good boy ka lang dito ha. Aba, siyempre naman. Para sa inyo ni Junjun kung nga maantos ako nga mahilayo sa inyo. Base kung masulay ka sang iban nga babae dito ha. Hindi matabo inaga. Hindi na ako makakilala sang kasubong mo. Nga super kabuot-buot gid. Hindi kaayan matintar nga maghimo sang kabuangan pareho sang iban nga mga OFW. Hoy, lain bala ako ga. Salamat. Pero syempre, nahangpan ko man nga pareho sang iban nga lalaki, may pagkinahanglan ka man. Paano kung Kung ano? nakahibalo ka na sina nagaabot kin man lang tion nga gusto ninyo nga mga lalaki nga magkuan. Oh, nga nagkadlaw ka. Nga, kami lang bala nga mga lalaki ang nagabatyag sina? Ate, oo
Pati kami nga mga babae, amuman. Pero makaantos kami ano. Kamo yang nga mga lalaki, hindi. Ara lang ina sa lalaki ga. Kung may kahadlo ka sa mahal nga Diyos, kag kung palangga mong asawa mo, kag kung nahadlo ka sa STD, hindi ka magpatol sa kay Vicensino lang. Ote, paanong biological needs mo ya? Ara man si Maria Palad. Buang mo eh. Wala ko nagalaw ga. Amo na lang sinambuhaton ko. Sang sa magluib ako sa imuga. Amo gani nga samtang ari pa ako sa luyo mo. Kalitan na lang naton. Bahala ka ah. Amo na ko ga. Magalong ka dito ga ah. Oh. Hindi ako pagpabalumi sa mga luha, ha? Nasubuan lang ko ah. Hindi ko lang mapunggan nga maghibi. Ah, Junjun, anak. Kiss na kay Papa. O, pa, makis ko. Bye-bye, Bye. pa. Bye, anak. Ay, magpakabuot ka, ha? Hindi ka magpasaway kay Mama. Promise? Promise, pa. Ginasubuan mo ako magpanomdom. Nga madugay kang makita ko naman liwat ang akon mag-iloy. Apang agwantahon ko para sa katumanan sang amon mga handom ni Danya. Nga matagan sang maayo nga buwas damlag ang amon anak. Si John. Jutay lang nga sakripisyo nga ang kabaylo amo ang maayo nga palabuton sang amon anak. Ay, salamat. Naka-adjust na gid man kami ni Junjun sa kabuhi namon. Nga hindi kaupod si Arsenio. May service man si Junjun pakadto sa iyang eskwelahan. Amo ini nagasugat dulong sa iya. Kagang amon anak. Tipikal nga bata. Nga mahuyugon maghampang pag-abot niya diri sa balay. Halin sa eskwelahan. Junjun, anak, si papa mo. Gusto ka niya nga mahambal sa telepono. Api, ma? Hello, pa? Hello, anak. Kamusta ka na tira? Okay lang ko, pa. Good boy ka bala tira? Wala ka bala nagapasaway kay Mama? Uy, good boy, kuya, pa. Dason nga pamate kay Kuya Perme kay teacher ya. Very good. Amo gid din ang gusto ko nga mabatian, anak. Kag tungod good boy ka, may regalo ka sa akon. Matuod, pa? Ano yun, ha? Sa una kong sweldo, baklan ko ikaw diri sang manami nga mga toys. Wow! Salamat din, pa, ha? Anong gusto mo nga ang panganan? Kwan pa? Robot, dason, truck, tag airplane. Amo lang na? Sa dason naman, eh. Good boy. Sige. Hulat lang ha. Kay mabot gid dirang tanan nga ginpanglawag mo sa akon. Salamat, pa. Love you. Love you, anak. At sige na ha. Ibalik na kay Mama ang phone. Wala pa kami makatapos sa pagsugilanon.
pagabian sa ninyo sa pagpamati ang katapusan nga bahin sa aton sugilanon di sa aton palatuntungan. Mga misteryo sang kabuhi. Bombo Radio Bacolod. Kuan ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sang kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga fourth-class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Mula labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mga busay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto na ningin banwa sa tong February 9, 1983 nga ginsunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto nga ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup,
Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang make-up kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pangasay sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang make-up bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. May mga persona nga mas luyag magtiniil kung maglakat sa mga baybayon o kung sa mga hilamon. Apang nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may mga benepisyo ang nasambit ni aktibidad. Kung maglakat sa nature nga nagatiniil, nagaka-expose ang isa ka persona sa divine electromagnetic healing forces ang kalibutan. Inang ginatawag nga grounding, kag makabuhin sang free radicals, stress, kag tensyon sa lawas. Gina-improve man sini ang balance kag body awareness nga nagabulig sa pain relief. Ang paglakat nga nagatiniil ang mas pakusog man sang leg muscles nga mong nagasuporta sa lower back region. Apang dapat maghalong sa kadatikang bagod posible nga makatapak sa makahalalit o kung makapilas nga mga butang sa duta. Ang hair fall o kung pagkaunot sang buhok. Ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga babayi. Ini ang masami nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay o kung nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok kaangay sang hugot nga pagpamungos o kung hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init bangod makadehydrate ini sa hair follicle kag ginahimo sini vulnerable sa damage. Ang buhok ginadumilian ang paggamit sa mga chemical sa buhok o kunang pag-bleach sini. Ginarekomendar ang paggamit sang shampoo nga mild kag nagakadapat lang agud magkakas sang higko sang excess oil. Kung magpanghusay, maggamit sang mahumok nga brush nga himo sa natural fibers. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala ka mo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapat
pamatihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag Paradyo Bombo. Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayon na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Nga ginsilutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kamusta naman mga palangga namon nga tagpalamati? Sa adlaw nga ini isa naman kasulat ang aton nga basahon. Kag ini naghalin sa siyudad sang Silay. Ang aton tagpasakop nagapatawag lang sa ngalan Floor. High school pa lang siya sadto, sa pinakabeses na siya ganapaslawan sa paghigugma. Kag wala siya makahibalo sang rason kung nga wala nagadugay sa iya mga lalaki nga nakaangkon sa iya sa relasyon. Tubtob nga nag-abot ang graduation niya sa college.
Kag diri sa nga bahin magasugod ang kasaysay ni Flor ngayagin pasakop kagaton man hatagan sang kabuhi diri sa ato palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Kutob na lang sa handog. Forget me as my life goes on. I know I will. Flor, gusto nang hibiin na. Hindi pa gusiti sa mga luha mo ang wala pulos nga lalaki. Di malas na gid bala ako sa paghigugma, Mimi. Nga ginasubong ako sini sa mga lalaki. Diin bala ako nagkulang kay Marlon. Playboy ang Marlon nga ato. Hindi masaligan. Maayo gani nga siyang nakig-break sa imo. Sang sa mag-antos ka sa panunto niya. Palangga ko siya, Mimi. Palangga ko siya. Sino lang balang nobyo mga wala mo gin palangga man? Pero anon mo ka hindi sila bagay sa imo? Damo pa lalaki sa kalibutan, no? Hindi naging kuya maghigugma liwat, Mimi. Hindi naging. Antes ako magpauli sa balay, mahapit anay ako sa simbahan. Ay, hindi pa gid niya mahimpos ang kaugalingon ko. Wala pa gid ako sang peace of mind. Sugod sang mag-break kami ni Marlon. Flor? Robert? Ikaw gali? May kinahanglan ka? Wala man. Mapauli ka na? Oo, Robert. Mamangkot lang kung tani ako sa imo, Flor. Hindi ka lang tanik makig kung yambal ko ini sa imo, ha? Wala na kuno ka mo ni Marlon? Oo. Kuna mo sina, may tsansa na gali ako sa imo? Pwede ako makapamasyar sa imo? Sorry gid Robert ha. Wala na ako sang panahon sa mga lalaki. O kun sa imo man. Unaan kong pagkulang ni Marlon sa imo, Flor. Magpangita ka na lang sang iban Flor? Mahimo bala? Hindi na ninyo ako pagtublaga pa. Flor? Nagasampok naman ang kilay mo, Ay, may nadumduman lang ako Hindi maayo. Ang maayo pa, para malingaw ka, mag-upod ka sa akon. Matanaw kita sa sini, May nami malasubong nga love story. Love story? Gusto ko ya subong nga lantawon, gyera, gusto ko sang inaway, mga patsanay. Amo ka na sinakadesperada? Ay, kung sa bagay, nahangpan ko ikaw, Ang maayo pa, mamahaw na lang kita sa gwa. Ang kuntaya, Mayo pa. Kadamo gid isang tawo haw. Nga dirigit kita nagsulod man.
Sige lang bala. May crush ko din nga daan nga diri nagkaobra. Gali. Ang problema, kay wala na kita sa mapungkuan. Sabay nga ato, ho. May bakante pa nga pasto. Dali. Ha? Di may lalaki man ang nagkakaon. Masalo man kita sa iya? Oo, Hindi pa siya. Duha ka chicks ang matupad sa iya. Ganahan pa na siya magkaon. Dali na makadto kita dito. Basi kung maunahan pa kita sang iban. Excuse me, Migo. Pwede kami kapungko sa tupad mo? Sure. Gabi, hindi. The seats are for free. Thanks. Pungko na ta. Flor. Okay. Ay, na. Wala pa gali kita mag-order, no? Dire ka lang anay, ha? Kahumot sang lalaki nga ini sa tupad ko ba? Grabe man kung magpahumot ba? Dawang ex-boyfriend ko man sadto. Kaon ta, miss? Ay, thank you. May gani nga nakapungko ka mo diri, para may upod man ako. Kaya kasubo man nga ako na nagkakaon diri. By the way, ako gali si Jimmy. Pwede ba kapangilala? Ako si Flor. Kagang upod ko nga to, amo si Mimi. Excuse me, Sabto ka rin cellphone ko. Hello? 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 Kasabat. Hindi man magsabat. Oh my. Nobya mo bala ang caller? Hindi. Friend ko lang. Kung rin, natumok ka na siguro niyang number ko. If you don't mind, tapusin ko ano yung pagkaon ko, Flor? May katuan pa ako Sure. Uy, may pagkasosyal ang lalaki nga ini Rich siguro ini. Di, anong labot ko sa iya? Jimmy? Hi, Flor. Diri ka galit nag-aobra? Kamusta ka na? Ari, okay man. May maalagad bala ako sa imo? Actually, mabisita lang ako sa uncle ko. Wala ko makaibalo nga isa ka nagali ka empleyado diri. Ba? Uncle mo gali si boss? What a small world. Nagkita-igid man kita liwat, no? Sige, Flor. Masulod na ako diri sa office ni uncle ko, ha? Sige. Sir Jimmy. Jimmy na lang, okay? May ginapanumdum ka naman, no? Oy, Mimi. Natandaan mo pa bala ang lalaki nga nakaupod naton sa isa ka lamesa? Sang magkaon kita sa restaurant? Si Jimmy balahaw. Ang cute nga to. Oo, Super gwapo. Nga aman haw.
Mi, hinablos gali siya sang boss ko. Nagkadto siya kaina sa opisina namon. Uy, tuod ka? Rich kid man gali siya? Siya galing ara sa pensar mo. Abi ko anay kung hate mo ng mga lalaki. Ambot man gani, Mimi, ah? Daw hindi ko man mahangpan ang ginabatsyag ko. Do may nabatsyagan ako nga kun ano? Basta hindi ko mahangpan. Ay, sus many times na bala natabo sa imo. Hindi bala? Hindi ka magsiling in love ka naman. Ay, hindi mahimo ini. Kag hindi ka gin magpainto liwat sa mga lalaki. Pareho ni Jimmy. Amo to siya kagwapo. Wala sang nobya? Imposible. Hi. Busy ka gid ah. Ay, may ginatapos lang ako nga report, sir. Ara ka naman bala. Ginsir mo naman ako. Jimmy na lang bala. Hindi pa man ako boss eh. May ginahulat ka pa bala diri, Jimmy? Kaina ka pa diri sa office, Wala naman diri si uncle mo. Hindi ka pa magpauli? Actually, ginahulat ko ikaw. Upunta pa uli. Jimmy? What? Nag-upod ka sa iya sa bonggang restaurant? Kag nag-dinner ka mo? Ay, Mimi, hindi abi ako makabalibad kay Jimmy. Flor, hindi man sa nagkapahilabot ako, ha? Pero, do kadasig sa imo nga ma-develop sa lalaki nga ato? Basi balabwas, makibot na lang ako, nobyo mo na siya. Mimi, ginaako ko. In love matuod ako sa iya. Kagbisan anhon ko sa paglikaw kay Jimmy. Amo man ang lagas-lagas niya sa akon. Ang masiling ko lang, pinalangga ko nga pakaisa, maghalong ka lang. Kung matunon mo ako, Flor, ako na sigurong pinakamaripayan nga lalaki. Kung batunon ko gid man ikaw, Jimmy, mapangako mo ayan sa akon, nga hindi mo ako pagtuntuhon. Mahimo ko ina, Flor. Ama tuod, bago paglaw ka magigugma sa subong sini, sa imo pagid lang. Jimmy? May tsansa ba nga mabaton mo ang pagigugma ko? Ha, Flor? Hindi ka lang magpahinali, ha? Ay, kami na ni Jimmy. Gina-anticipate ko na ina, no? Wala ka malipay para sa akon? Dumay na batsyagan ako nga hindi amoy. Ambot kung ano ini, Hindi ka magkabalaka. Okay lang ako. Si Jimmy naging siguro ang destiny ko.
Flor, kung maglakat ka sa malayo, sugot ka man bala? Sa diin nga malayo. Kabalo ka manuglakat ang pamilya namon sa Canada. Approve ng petition sa mga parents namon sa amon nga mag-utod. Ha? Mapalayo ka sa akon? Supak man ganing balatyagon ko eh. Apang may job opportunity man nga nagaulat dito para sa akon. Paano na lang gali kita? Hindi ko man pwede nga punggan nga maglakat ka. Bisa na to na ako dito. Ikaw gyapon na higugmaon ko. Pangako ina, Flor. Jimmy, palangga ko gid ikaw. Flor, gusto na nga inom inaay. Hubog ka na ho. Ime, nag-uod ng gityang dughan ko. Kimbayaan naman ako sa lalaki nga palangga ko. Wala na gid tsansa nga mag-champion Wala na gid yung tsansa nga magbalikay pa kami ni Jimmy. Ang ahaw lang nga babae nga pareho ko. Hoben ka pa, no? Ano ginadalian mo, haw? Wala gani nagalain ang buot ko. Nga sa edad ko nga ini, wala pa gid sang may nagpangaluyag sa akon. At least ikaw, nakatilaw ka na nga ginpalangga ka sang lalaki. Bisan sa malipot lang at tion. Kagpasalamatan mo, ina, Flor. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? I hate to say. Kag diri natapos ang kasaysay ni Flor, gaya man ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Kutob na lang sa handog. Direksyon, Marnie Mungkal. Love someone new someday. Kuan ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga fourth-class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Mula labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mga busay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man
sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sukon Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls sukon Secret Falls nga ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto nga ningin banwa sa tong February 9, 1983 nga ginsunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto, nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island, ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto nga ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. May mga
mga persona nga mas luyag magtiniil kung maglakat sa mga baybayon ukon sa mga hilamon. Apang nakahibalo-bala kamo mga kabombo nga may mga benepisyo ang nasambit nga aktibidad. Kung maglakat sa nature nga nagatiniil, nagaka-expose ang isa ka persona sa divine electromagnetic healing forces ang kalibutan. Ining ginatawag nga grounding, kag makabuhin sang free radicals, stress, kag tensyon sa lawas. Gina-improve man sini ang balance kag body awareness nga nagabulig sa pain relief. Ang paglakat nga nagatiniil ang mas nagapakusog man sang leg muscles nga mong nagasuporta sa lower back region. Apang dapat maghalong sa kadatikang bagod posible nga makatapak sa makahalalit ukol makapilas nga mga butang sa duta. Ang hair fall o kung pagkaunot sang buhok. Ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga babayi. Ini ang masami nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay ukon nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok kaangay sang hugot nga pagpamungos ukon hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle kag ginahimo sini vulnerable sa damage. Ang buhok ginadumilian ang paggamit sa mga kemikal sa buhok ukon ang pag-bleach sini. Ginarekomendar ang paggamit sang shampoo nga mild kag nagakadapat lang agud magkakas sang higko sang excess oil. Kung magpanghusay, magamit sang mahumok nga brush nga himo sa natural fibers. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols, Color. Number 1! Paradyo Bombo. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me, when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan, apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Ang manunuplit. It's true what they say about losing someone. Yet deep in your heart, she's not really gone. The harder I try taking you off my mind, the closer I get back to you. We have time to discover ourselves and endure the pain that we shared, keeping our love secure. You know how I tried making things work out right, but somehow love just slipped away. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang manunupli. There's a longing in my heart that just wouldn't die, to hold you close in my arms, not letting go for a while. Cause after all these years and after all this time, I find it hard to understand why until now this heart could never say goodbye. Nagakabalaka ka naton kay kadugay sa iya mapatay. Wala ka
sang buya. Patamsakon ko ang baba mo ina sa tangpa. Kinsalo mong akong kamot. Wala ka sang matarong nga tampaon ako, Leia. Nagatrabaho ako diri sa gusto. Kag naluyagan ina ni Senyor Pedring. Gani hindi ka maghandom nga sakiton ako, ha? Tungod hindi lang ikaw ang may kamot. Amo man ako. Kag kung gusto ka nga hindi madayon ang paglakat namon sa beach, siya ang hambalon mo. Buya ko! Amo gid man sina ang buhaton ko. Makahibalo gani ako nga ginainto mo siya para nga madala siya sa beach. Makatilaw ka gid sa akon. Subong gid, kadtuan ko siya. Ato na siya. Tanawon ko lang. Kung mapunggan mo si Senyor Pedring nga magkadto sa beach. Nagakinam-kinam na nga daan ato nga magsuksok ako sang bikini. Ikaw ang mag-drive siyang salakyan nga madulong sa amon ni Pandora sa beach, Pasensyo. Ha? Ako? Ay, abaw, ara dayon, Kag nagsiling si Pandora nga masuksok siya kuno sang bikini. Abaw, hamak mo, bikini, gad. Oo, Pasensyo. Wala siya makahibalo. Nga gusto ko lang nga makita nga nagasuksok siya sang bikini. Tanawon ko lang karon kung makakita pa kita sang perlesyel. Kag kung dito na ako sa beach, mapatulog-tulog ako. Kag mag-ulon sa iya nga paa. Ay, abaw, kaswerte sa imo, Senyor Pedring. Pero, sa ano ka sila makapaligo? Kay hindi ka naman makasarang maglangoy. Dira lang ko sa higad matamba-tamba. Kag natural, ara si Pandora sa akong tupad. Madugsing kami nga duha. Kag samtang nagadugsing kami, tsansingan ko siya. Kag pasensyo. Senyor? Makumos-kumos ko nang iya doha ka dughan. Nga nagatindog pareho sang bukid sang mayon. Ay, abaw, nami ba? Kag sako naman ning kibo sang haluan mo. Mabato si Sir Pedring ba? Ay, ambot testingan ko gani. Basi, hasta malan ni sa kibo-kibo. Ang ano, senyor? Ang haluan. Pedring? Bah, ikaw gali, Lia? Anong kinahanglan mo? Lolo Pedring, matuod ba lang nga makadto ka mo sa beach ni Pandora? Oo. Kaupod namon si Pasensyo. Kay siyang madrive sang auto. Lo, hindi na pwede si imo nga magkadto sa beach. Basi kung anong matabo sa imo dito eh. Kag anong matabo sa akon? Nakahibalo ka naman nga may masakit ka. Ay, wala ako sang balatian. Wala ko sang kanser.
Kaghambal ni Dr. Ramos. Kung may hilanat ako kag kurugon, tapos na ako. Patay na ako. Kag hindi ako maluyag na amo inamatabo sa imo, lolo. Liya, iha. Mas gusto ko pa nga mapatay nga nagakurog sa kalipay. Sang sa mapatay ako nga nagakurog sa hilanat. Hindi man ako maano dito. Luyag ko lang nga makakita liwat sang dagat. Kagluyag ko nga makita ang pagsalop sang adlaw. Tub-tub, may panahon pa ako nga mabilin diri sa kalibutan. Amoy na nga hindi ako pagpunggi nga magkadto sa beach. Basta, Lolo Pedring, hindi ako maluyag may malaing nga matabo sa imo. Liya, hindi ka magpalibog, iha. Wala siyang matabo sa akon. Makapauli ako nga buhi, kaupod si Pandora. Arnel, Ano? Okay lang tanan? hindi gid magpapugong si Lolo Pedring nga hindi magkadto sa beach. Nabilog na pandurang iya nga ulo. Ati, oo Dito makahimo sa paagi kung saan niya makilkilan si Lolo Pedring. Gold digger ang maldita ngayon na. Ano sa imo kung ipapatay natin si Pandora sa beach? Ipapatay? Oo! Delikado kita sa babae nga inay. Ipapatay? Aha! May kilala ako nga hired killer. Sino siya? Isa sa ka-ex-army. Napahalin siya sa iya trabaho, manda ko ulo. Ang iya kinaadman nga ginagamit niya sa pagkamul sang kwarta. Kapakunta ko siya, Leia. Apang kinahanglan ko ani ang dako nga kwarta parang ibayad sa iya. Pila ba lang iya sukot? Madaon na kita sang 100,000. Okay na ina. Ang isa ka hit, 300,000. Babahid kita sang balanse kung piho na nga mapatay na si Pandora. Sige. Mahatag ako sang down. Apang pihuon mo gid ha? Kinahanglan, hindi na makabalik nga buhi diri si Pandora. Ate, sige. Sige, marakat na ako ha. Bugos nga adlaw sila dito sa beach. Oo. Bangod mahulat si Lolo Pedring sa pagsalop sang adlaw. Maayo. Sa tiyan nga magsalop ang adlaw, medyo madulom na. Kagustuhan ina nga makaplastar ang aton nga sniper. Naluyagan mo bala ining cottage nga ginkuha ko, Senyor Pedring? Abaho, maayo kay malapit gid sa higad sang baybay. Ari na nga aton balon. Itungtong ko diri sa lamisa. Nan, ara na. Ara ng ice bucket. Ara na ba lang aton pagkaon? Maligo na kita nung pasensyo. Mailis anay ako Ikaw anay ang magbantay diri kay Senyor Pedring. Ate oo Ako ang mahibalo diri. Sige na, lakat na. Ilis na. Ate oo Madali lang ako. Senyor Pedring, ato na siya. Mailis siya kuno sang bikini. Do sa maano na ako pasensyo. Amo na ining ginahulat ko nga tion nga makakita sang bugos nga kaanyag ni Pandora.
Te, ikaw, ilis na to, senyor. Ubahon ko lang ining pantalon ko. May nasuksok na ako nga daan nga swimming trunk. Ay, may ara ka na? Nagasuksok ka na nga daan sa swimming trunk? Oo. Dali lang kay ubahon ko ining akong pantalon. Buligi ako pasensyo. Lulusang akong pantalon. Samtang nagapungko ako. Ati, oo, senyor. Bibi. Kay kuhaon ko ana yung paha mo. Nan ara na. Karon, luluson ko ng imo pantalon, senyor. Oo. Nan, ara na. Nalulos ko ng pantalon mo, senyor. Ay, baw, may swimming trunk ka matuod, senyor. Nakasuksok ka na galing daan. Oo, pasensyo. Uy, hala, senyor Pedring. Nagabukol pa ina. Ay, kadako sang haluan yung ginasiling mo nga nagakibo-kibo. Ay, hindi ina Real Makoy ang nagahanol nga ina pasensyo. Ha? Ay, ano man gali, senyor? Patatas. Ano? Patatas? Patatas ang ginbutang mula sa sulod? Oo. Hugot kaayo nga akong brief. Amon nga hindi mahulog ang patatas. Bumayo! Mayong napinsaran mo ngayon na, senyor. Uy, hala. Daw sa Real Makoy gitulokon, ho? Ati, ano ayhan ang masiling ni Pandora sini kung makita niya? Ay, masiling na siya nga. Ay, abaw! Gurang na si Senyor Pedring. Apang ang iyakan yun. Marangkada pagyapon. Ay, matuod pasensyo? Amo inang ihambal ni Pandora? Oo! Amo inang ara sa iya pinsar, senyor. Oy! Mapuslan man gali ang patatas, no? Ala, ara na si Pandora, ho? Wow! Katahom-tahom gid sa iya. Ang iya na suksok bikini gid. Kag ang iya bra, daw bragid. Pasensyo. Nyor. Sige ang kibo-kibo sang haloa. Medyo pahulag-hulaga ang patatas, nyor. Ay, husto ka. Ay, abaw. Kasiksigid kay Pandora ba? Kasiksi sa iya samtang nagalakat pakadto sa aton? Ay, abaw! Ara imo bikini nga. Pasensyo? Daw makita ng ugsaran sang langit. It's true what they say about losing someone. Yet deep in your heart, she's not really gone. The harder I try taking you off my mind, the closer I get back to you. We have time to discover ourselves and endure the pain that we shared, keeping our love secure. You know how I tried making things work out right, but somehow love just slipped away. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang manunupli ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Until now this heart
This heart could never say goodbye. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo! Bombo!